Kari kita mga ka-Agri Bida, kag magkadto sa nanariksari nga mga kabanuhanan sa bugos ng Western Visayas, kag aton hibaluon ang istorya sang aton tagsa ka mga mangunguma kag mangingisda sa bugos nga rehiyon. The most challenging part of farming is projecting, forecasting, and estimating the weather on a regular basis. There are instances when a farmer starts broadcasting the seeds on the field, and a few hours after a very strong rain comes and washes away the seeds, or the farmer has started soaking the seeds, and in the following days, the sun continues to dry the land, hurting the germination process. Sometimes, the spraying of insecticides and herbicides by those who practice good agricultural practices or GAP are left useless as rainfall would just wipe away the solutions. We cannot control the weather, but definitely we can manage it. This is essentially the purpose of the Department of Agriculture Western Visayas Adaptation and Mitigation Initiative in Agriculture, or AMIA, and its weather forecast component. It empowers the farmers to see through the movement in the atmosphere, giving them control of the weather in a certain period of time. Ang AMIA o kon Adaptation Mitigation Initiative in Agriculture, isa ina ka programa sang Department of Agriculture nga para sa climate adaptation and mitigation. So naga-envision ini nga maka-create kita, no? Maka-create ang Department of Agriculture sa mga komunidad nga resilient sa pag-atubang sa mga climate change effect sa aton nga pagpanguma no sa agrikultura. For Region 6, ang pilot area sang AMIA Village is ang Banati. Amo ang Carmelo, Merced, kag Libertad. So ginpili ina sila sa suno sa criteria nga masunod. Una, hazard, halimbawa baha, sobra ka lawig nga kainit, kag landslide or soil erosion. Ikaduha nga criteria amo ang supportive nga LGU. Mabudlay mag-implement sang programa sa isa ka munisipyo kun ang suporta sang LGU wala. Ang ikatlo nga criteria amo ang active kag registered nga farmers association, kag aktibo sila sa pagpartisipar sa mga programa sang Department of Agriculture. So ang beneficiaries sang programa may ara nga 112 farmers, no? Naghalin ina sila sa sari-sari nga mga farmers association dira sa 3 ka barangay nga ina. Ang 10-day weather forecast isa pagid ka resilient technology nga gina-practice ang farmers. Kay tungod ini ang decision making sang farmers nakasandig dira, no? Ang farmers magalantaw lang sa sina nga 10-day weather forecast, then magdetermine sila kung makita na nila kung may enough nga ulan sa sina nga adlaw, so or mainit sa sina nga adlaw. So ang desisyon nila sa pagtanom sa sa pag-harvest nagatipindi sila dira nga 10 days weather forecasts. A project of any national government agency will not prosper without the cooperation of the local government beneficiary. Regular monitoring is important so that the integration of a new concept in farming could interfere with cultural practices that have been there for centuries. An active local frontliner is of great importance. In AMIA, we have identified programs and projects that will be implemented in the AMIA villages, which is 3 barangays of the 18 barangays of Banati. So Barangay Carmelo, Merced, and Libertad. Ang implementation niya, sir, sa AMIA may guidelines na saya and procedures nga ginasunod namon. Sa implementation parang sa project, dapat actually they should follow the guidelines. In fact, wala siya damo qualifications. It's fortunate sa 3 namon ka barangays we have organized kag mga registered farmers association. In 3 barangays alone, we have 8 associations, sir. Ang 6 sina are farmers association duly organized and registered with DOLI.
May MICA kami, which is Irrigators Association, organized, registered sa SEC. May Farmers Cooperative kami sa Libertad, registered with CDA. So ang implementation namon, ginsulod namon, yes sir, nga kung member ka sa association, isa ikaw sa qualified beneficiary of the AMIA projects. 5 years later, since the inception of AMIA and its different CRA components, several farmers have started appreciating fully the technologies in its program components. Jeannie Balboa is 36 years old and a mother of 3. She is at the same time a field technical personnel of the local agriculture office who was introduced to AMIA and its CRA components. She has a hectare of rice land and also a recipient of the native pigs from Department of Agriculture Western Visayas. She is married to Ricky Balboa. Ako si Jenny Balboa, residente sa Barangay Merced, Banati, Iloilo. May 3 ako ka kabataan, kag ang ngalan sang akon nga bana amo si Ricky Balboa. Ang nagtulod sa akon nga manguma kay tungod primero una bes bata man ako sang mangunguma. Kintudloan kami kung paano iangot ang amon pagpanguma sa forecasting. Usually sa barangay hall no, nagabutang kami dira sang bulletin kung sa diin sa kada pulo ka adlaw gina-update namon. May ara kami source, ang amon ginagamit amo ang windy.com kung sa diin dira kami nagabase kung ano ang manginlakat sang panahon. Pareha subong no. So nagaplano ako nga dapat sa Webes mapaspray ako sa akon nga talamnan sang Webes ang hapon. O galing nakita ko diri nga maghalin sa alas 3 hasta mga alas 6 sa hapon mangin maulanon siya. So makapanumdum ako kung inibala sa gihapon dayonon ko o kung sa sunod na lang ako nga adlaw magpa-spray. Bilang isa ka mangunguma, kaga practitioner sang 10-day weather forecast, gina-encourage ko gid no ang mga pareho ko man nga mangunguma nga mag-observe gid sila kag i-practice nila ang 10-day weather forecast. More than the climate changes and the efficiency of management under the practice of 10-day weather forecasting, DA's AMIA has empowered impoverished farmers and have helped them battle poverty. Ang pinaka-kwan siguro is, of course, understanding climate change. Kaya siyempre, it's already a new normal. Whether we like it or not, we really have to face challenges about changes in climate. And Region 6 is one of the vulnerable areas also of the country. Every year, may mga weather events nga na-experiencehan ang Region 6 like EL-NINO, typhoon, flooding. So as much as possible, gusto naton nga maging resilient ang aton farming communities. With the implementation of AMIA and establishing AMIA villages, we hope that the current villages could be replicated sa ibang pang munisipyo. And of course, depende man agyapon sa local government units to adapt, and of course the farmers themselves. Mga ka-agri,